Okay, so matikita siya nga ikaduhang pagambahon. Bala mo, may flight siya alas 5, no? May flight pa si Molly sa airport. Okay, ang ikaduhang pagambahon. Ano ka to? Ang Tagad Kagarab. Okay, grabe mga title pa lang daw ka namin na pamati, no? Tagad Kagarab. Yung kagrupong Fred Arcelon. Ang ako galing nga pagkakanta, na ako lang nga ginapang-compose galing nga kanta. Iniya, ang amon niya sa unang ginaobra, Tagad Kagarab ang amon ginagamit. Sige. Okay, for the meantime, no? So, nag-akuan pa sila, nag-retouch sa ilang make-up, no? So, kung sa liwat na nag-share sa ilang reaction sa ating Facebook Live, si Sir Cyril Didel sa barangay Tamboylan, Mangas, si Ma'am Michelle Villa. Okay, si Gloria Navarro de Alio or si Panda dahil sa may barangay Tumangas. Salamat man kay Lorraine Donasco dahil sa may barangay Tumangas, si Selfie Miller mo. Si Ma'am Vit de Monteverde, si Mario Dupet, si John Mark Rinando Hoxon, si Romeo de Binagracia. Salamat man kay Yuhan Jiro Kyle si Kaiko, nagatama sa atong Facebook Live. Si Paring Noy Pilipiasta, daw may shoutout sa kainambal niya. Salamat gid nining Morina Sagrit Sagrit. Ari pa ko sa Iloilo Hospital. O sino na hospital, Paring Noy P? Sino po hospital? Okay, sige, update lang kung ano natabo, no? Okay, si Marites Gallego. Then si Christina Duckless. No? So, from na nag-donate sa ilang reaction sa aming Facebook Live. Kaya sa mga wala pa, sa oras ato na alas 4:55 na sa hapon. Ingagaw. Kaya may hasta kita alas 6 subong nga hapon. Okay, so, pamatihan na ito naman sa sa kaduwang pagambahon ni kagrupong Fred Arcelon, ang Tagad Kagarab. Okay? Kami amon niya nga mga bigado, gabuo sa bulsa wala nga lang gareklamo. Ang amon nga kwarta bilog nga 1,000. Galitek ang ulo kay wala sang sinsilyo. Yeah, baby. Maayo lang iya ang mga negosyante. Kadamo baligya kay kadamo sang ginansya. Kami amon iya nga mga pigado, gaman tiner na lang tinuguan kagadubo. Maayo lang iya ang may mga tinapusan. Pabilang kagbolpin ng ila ginakaptan. Kami amon iya nga wala tinapusan. Tagad Kagarab ang amon palang abuhian. Ang mga dalaga kun kamo magpamana, pilion gininyo ang taho nga mabuo. Kay kun matunto ang inyo mapamana, ipamana sa inyo bukol sa inyo ulo. Maayo lang iya ang may mga tinapusan. Papilang kagbolpin ng ila ginakaptan. Kami amon iya nga wala tinapusan. Tagad Kagarab ang amon ginakaptan.
ang mga dalaga kung kamo magpamana. Piliun gininyo ang tao nga mabuo, kay kun matunto ang inyo mapamana, ang mapamana sa inyo bukol sa inyo ulo, ang mapamana sa inyo bukol sa kalimutaw mo. Mayong hapon ganito sa inyo tanan. Mayong gid nga hapon da sa nagapalamati. Kag sa wala ka palamati, mayong hapon da sa inyo tanan. Short FM. Okay, salamat gid ka grupong Fred Arcelon, no. So sa title pa lang na daan ang balko kakaiba na kag may unod ang iya kanta, no. Tagad kagrab. So ang mensahe sa nga kanta medyo malawig pero i-short na lang naton. Pag hindi ka makatapos sa pag-eskwela, so tagad kagrab ang imo nga kapital. Gin-advise ito kay nang ang mga dalaga, mga sawa sa mabuot. Pero dugangan ko lang, hindi lang basta-basta mabuot ang iyong pangasawon, kundi dapat may obra. Ano mo na karon mabuot nga ba? Naku, wala man obra, salim na ako pamusi-musi sa balay nyo. Kinanglan na pangasawon mo gidya or pamanahon, may obra gid na. Mabuot nga may obra para nga mabuhi ka mo, no?